Sa number 4, may ara gali sang masobra sa isa kagatos ka mga barker na ara sa plaza sa Bacolod. Plano karon sa syudad nga tagaan sila sang iban nga palangitan-an para maghalin sa plaza. Tipunon sa Bacolod City Police Office Station 1 kag sang Bacolod City Government ang masobra sa isa kagatos ka mga barker nga ilan na profile sa palibot sa Bacolod City Public Plaza para sa isa ka orientation buwas nga adlaw. Sunod sa kay City Administrator Attorney Mark Steven Mayo, ilatag sa mga barker ang plano sa syudad nga maghatag sa ilang livelihood program sa baylo nga maghalin na sa ilang mga pwesto sa plaza. Luyag sang syudad nga istiktuhon ang pagpatuman sang ordinansa nga nagadumili sa mga barker sa palibot sa plaza. Sandig sa ila pagpangusisa, 500 tubtub 1,500 pesos ang income nga makuha sang isa lang ka barker sa bilog nga adlaw. Nagdangat ini sa masobra isa kagatos bangod, naga-shifting pa sila. Sunod sa kay Mayo, mabudlay nga tugutan sila sa plaza bangod diri na sila nagatulog. Nagabutang ukon butangan sa nga hugot nga ginadukon bagay nga hugot nga ginadumilian sa syudad. Kung magsugot ang mga barker nga maghalin sa plaza sa baylo sang livelihood program sa syudad, iga-monitor sila sa syudad agud masiguro nga sa negosyo gid man makadto ang kwarta nga ila mabaton. Kay na sa udto, nagpakigsapol man ang syudad sa Plaza and Park Management Board agud matun-an kung ano ang mas epektibo nga tika agud mapabilin ang katinlo kag kahilway sang plaza. Nga sa karon nagakabaton sang negatibo nga komento gikan sa publiko. Hopefully mangin productive ang discussion kay it's a growing concern nga damo barkers way labot sinati ang mendicants naton ga amat-amat naman da aware gid kita sina no mindful si Mayor Greg sina, that's why inalantaw naton the best approach kay that's a long standing problem so kung if we continue to apply the same solution daw basi hindi siya effective, that's why we're trying to be innovative man at the same time trying to be authoritative also. Kung batuno nilang livelihood program sa city, dapat mahalin sila sa plaza. Definitely. That's the ultimate nga condition. No? Hindi na sila pangabuhi sila somewhere else with the capital nga pwede matag sang syudad with strict monitoring sa mga livelihood officers naton.